abi-abi naman kamo sa panibago nga episode sang Veter Talks. Subong nga adlaw, aton pag-ausisaw ng isa ka tanom kag ang mga medisinal nga kinaiya sini nga makabulig sa aton mga kasapatan. Pag-istoryahon naton diin paano kag ano ang mga importante nga mga butang ang makuha naton para sa ikaayong lawas sa paggamit sini nga tanom. Tanan ini aton mahibal-an pagkatapos ng gamay nga pasayod. Sa pila ka henerasyon, ang mga katawhan nagasalig na sa ilang nga palibot. Sa mga tanom kag tradisyonal nga pamaagi sa pagtatap sang ilang nga mga kasapatan. Ang mga tanom nga ini may mga kinaiyang ginagamit hindi ilang bilang kalanon kundi pati man sa pagbulong ka mga sakit nga masami nato na batyagan pareho sang lupot, ubo, paglimpyo sa mga samad kag iban pa nga mga medisinal nga butang. Ini ang ethno-veterinary medicine, natural, barato kag nakaugat sa aton nga kultura. Balaan niyo bala kung ano ini nga tanom? Ini ang Blumea balsaminifera o ginatawag ta nga sambong. Makita mo ini sa bilog nga Pilipinas, sa mga kapatagan man o sa kabukiran. Mabalaan nimo kung sambong gid man ang tanom sa iya nga dahon nga dalagko kag pahaba, halin 7 hasta 25 cm. May ara sa mga kipot-kipon ang punta sini kag may maison nga amoy kung imo dunuton. Ginagamit ini diri sa aton bilang bulong o kung dietary supplements para sa mga tawo nga may problema sa ilang nga bato bilang diuretics kag antiuremic. Maiban man nga ginalupos ini sa ila sudan parehas ang nilaga. Kung gamito naman ini sa mga sapat parehas ang kanding, pwede ini gamiton bilang tambal sa ubo kag hilanat. Yari ang mga butang nga kinahanglan sa paghimo kasambong infusion. Pagkuha sang 1 ka gatos gramos nga dahon sang sambong kag siguradua nga labas kini. Hugasan sang tarong ang mga napili nga dahon kag ibutang kini sa limpyo nga pinggan. Hiwaon sa pagagmay ang dahon kasambong hasta mangin pino. Ibutang ang natuktok nga dahon kasambong sa takuri o kung anuman ang lutuan nga may ara kamo, upod ang 2 ka baso sang tubig. Takluban kag pabukalon. Pabugnawon ang napreparar nga tinimpla kag isala kini. Pahinumdum, indi pag-ihatag sa sapat nga mainit pa kay basi mangin rason pa ini sang aksidente. Isaylo ang tinimpla sa insakto nga bulutangan. Mas maayo kung sa mga botelya nga color amber ini. Itago dayon ini sa malamig kag mala nga lugar. Usa kita maghatag sang tambal, kuhaon naton ang sapat nga may sakit kag kiluhon ini. Importante kini aron ato matansya kung unsa kadaghan sang sambong ang ato ihatag sa sapat. Ibutang ang sapat sa posisyon nga mahapos ang pagpugong sa iya. I-aspirate sa iringgilya ang sakto nga kadamuon sang tinimpla nga sambong. Punggi ang lawas sang sapat ayhan magpainom sa sambong. Gamit ang 1 ka kamot, ibutang ang punta sa iringgilya sa iya baba kag ipainom kini og mahinay. Gamay lang nga pahanumdom, ang ethno-veterinary pwede gamiton sa pagpaayo, pero kung ang mga simptomas sang sapat wala nagakay o sa sulod sang 5 hasta 7 ka adlaw o kung maglain pa ang ginabatsyag sini, mas manami nga ipakonsulta na sa inyo ang mga veterinaryo para maeksamin kag mahatagan sila sa insakto nga bulong. Kung nasadyahan ka mo de, ipindot ang like, Kag subscribe! Kag sa sunod naman ulit!